Dia Jardin, Board of Directors ng Bacolod City Water District. Ma'am, good evening. Live kita sa Action Radyo Bacolod, Action Brian Morden. Hello, good evening, Action Brian. Good evening sa tanan nga nagapamati sa inyong mga programa. Salamat gid ma'am. I guess nga last night may ideya ka na sining pagbasura sang mungsyon ninyo against sining mga empleyado da. Ano ma'am ang tikang himuon sang basiwa angot sining desisyon against sang CSC ma'am? Okay, so na-inform kita na dinay ang aton nga motion for reconsideration kag as a part niya sa aton nga board of directors aton ginaya ginarespeto ang desisyon ng Civil Service Commission. Although kung pamangkoton mo ako, Action Brian, kung ano ang next step sang aton nga board, wala pa man kami meet, no, kay isang daw kabinat lang no na balaan na may amo silang resolution ang Civil Service Commission. The most that we could do is syempre amon anay na pangayuan ang legal opinion sang aton statutory council, which is the Office of the Government Corporate Council. No, daw parehas man pala sa aton nga normal lang nga hindi ka man kanimo tikang minsan santo nga hindi ka makakonsulta sa imong abogado. So I'm sorry ma'am. Wala pa? I'm sorry ma'am, OGCC ang botsilingon mo ma'am, no? Office of the Government Corporate Council. Okay. Kay amo na sila ang aton nga statutory council sa ng Water District. So until why pa sang opinion nga ipagawa si OGCC, so ang ini nga mga empleyado hindi lang gid ini sila anay makabalik sa trabaho despite sang mando sang CSC ma'am, damo nang botsilingon. Most probably kay may ara pa man kita nga mga legal remedies sa layi. So yes, depende pa sa aton nga legal counsel kung ano man ang ilang legal opinion na legal advice sa aton. Kasi hindi man kita abogado sa nandira na board of directors. Ma'am, mamangkot lang ko liwat, mga pila na lang gini sila kay nagligad may 60, may 59. Subo mga pila na lang gini sila maman. So far, the 50 na lang na sila natilin kay ang doon na sila kadilog nag-avail sang early retirement package sang Prime Water. So the 50 na lang na sila. 50 na lang ni sila gali, ano? Sige. So far, amo pamalang na makuha naton nga information sa imo. Importante nga nakabati sila, pero ma'am, anong gusto mo ipalabot sa ila tonight? Although nga may ideya ko nga sa nagliligad pala nga ginaplastar pa lang si Basiwa Prime Water, may mga offers na ginman kamo sa ila, ma'am. Galing amo na nagkalinamo subong. Tonight, anong gusto mo palabot sa ila, ma'am? So far ako Action Brian, ang stadya sa aton nga board of directors is we will respetuhon pa kung ano ang ginhambal sa layi sa aton, exhausting the remedies. So kung ano ang ginhambal sa aton na respetuhon, kay iyan na kaya layi. Hello, ma'am. Hello? Okay, sige. Ma'am, ulayhon ko na lang ni gamay I don't know kung may ideya ka. May ara na si Prime Water nga ipatuman nga 12% nga VAT sa balayran sang tubig ta next month. How true is that, ma'am? Yes. As far as our joint venture agreement is concerned, no, ang first month sang 12% VAT inabsorb inaiyan ni Prime Water. So wala sila nagdugang sa 12%. So after the first year, kay November 13 pa nag-start sa aton ni joint venture agreement, mag-impusar sang 12% VAT. Sa inaiya nga VAT, hindi niya magkadto sa Prime or sa Basiwa, makadto inaiya sa gobyerno. Okay, so sininga bulan na, mga sininga bulan November nga bills naton start. Yes, after November 13. Okay, so may ang kamo dira ma'am, wagi kamo ya galing kiti yan ka gobyerno mo, no, way ta mahimo dira gininponer may layi gid na mo, no. So ang bills naton ni lauman sa mga konsumidor masaka-saka ginigali ma'am. By 12%, pero makadto sa aton nga gobyerno.
na basically mandated iya sa mga private na mga companies. Ay, si gani man, ano? So, madugang-dugang gining balayran tagid ni gali. Dako-dako na. Oh, but at least we will be helping the government. Yes, correct na, no? Amo na, salamat, Ma'am, gindungagan mong information ko. Sining 12 watt. Ma'am, anyways, kumusta subong si Prime Water, Ma'am, sa pag-monitor sang ninyo dira nga bilang ang inyong nga papel subong monitoring sa ila sining operation? Aha. Yeah, so far, Prime Water is doing their part sa ato ni joint venture agreement. Medyo wala talang nakita, pero sa kadamo, nagitang himo ni Prime, including na sa pag-ilis ang ato nga mga pipe sa duway-dugay na din, no? Especially mga asbestos, ang mga pipe na pang-isla na ina ni Prime Water. So, they are doing their part based sa ato ni joint venture agreement. Although, hindi taging mabagsagan subong kay mga isa pa man lang katuig, pero expect nga kami, wala kami kapabayaan. So is Prime Water in doing their part. Amo na ni gurong ilang pag ining medyo may pamuho sila sa mga dala na subong, Ma'am, Prime Water na ni Ma'am, no? Yes, actually, ang mga pipes nato, yung mga daan, hindi na pang island, hindi nila kay 1970s pa, hindi nga mga pipes, no? So, ang ako na ginambal gani, ang before sila mag-umpisa, medyo masakit to na si Basiwa, and they're starting the healing process. Gani ba, no? So, gina-expect naton nga by next year siguro, mamat-amat na ning madula ang tsokolating tubig kung kaisa. I'm sorry, Ma'am. Oo. Pero mas maka-explain maayo sa doon si Prime Water kaya ilang technical team. Although part of it is gina-repair nila ang ating mga pipes. So, may disturbance man na papagsagan ng aton ng mga konsumidores. Pero eventually, ang long-term benepisyo ang mahatag natin sa aton ng mga konsumidores. Ang aton malang ginalauman di kundi ang kontrata subong 25 years na, Ma'am, no? Ang contract, no? Yes. So kabay pa by next year magnami na gid ang iya sining tubod abi or naming iyang resulta hindi ta na pagpaabuton Prime Water, hindi nyo man pagpabuta sa 25 years nga dito kami makatilaw sang 24/7 nga tubig. Hindi siguro kay may ara kita nga may term na sila sa ating joint venture agreement na basta mo sini nga malambot na tinuig amo man ni ang ilang himon. So rest assured nga kinabantayan man sila sang Basiwa. Saligid kami sa inyo da nga mga board of directors, Mama. Kamo na lang bahala da kay kami nga konsumidor. Gahulat talaga kami nga may tubig matubod, Ma'am. Thank you, good, Ma'am. Sige. Okay, good. Action, Brian, and thank you, Madi, sa tining opportunity. Salamat sa serbisyo. Mayang gabi, mabuhay ka, Ma'am. God bless.